Mayong hapon mga kapuso. Sa nagapanguna nga balita, pila ka mga pasahero nga mapauli sa mga probinsya subong nga Semana Santa nagdagsa na sa mga puerto kag terminal sa Iloilo City kag Bacolod City. Si Aileen Pedreso nakatutok live sa Bacolod South Terminal. Lin? Jert, subong nga hapon mas nagdoble pagid ang kadamuon sa mga pasahero nga mapauli sini nga Semana Santa kangay na lang diri sa Bacolod South Terminal sa Bacolod City. Pasado las 12 na kay Ines ang ugto, nag-umpisa nga magdamo ang mga pasahero sa bus terminal sa Barangay Kamalig, Haro. May pila ka mga pasahero nga adlaw na nagpadulong sa terminal bangod kampante nga may bastante nga units ng bus. Kasubong ni Jaisel nga magabakasyon sa Rojas City, Capiz. Kung halin sa Miagaw, doon hindi magitibadlay ang sarakyan. Second time ko pala ni Sir nga kadto sa Ruhas, ang Ligad, aga pa kami naghalin. Kumbaga aga pa kami nakaabot diri. May pila man ka mga pasahero nga naghingaga pa uli sa Southern Iloilo kag pila ka bahin sang Antique. Sunod sa pila ka dispatcher sa Mohon Terminal, kagabi pa nagdugok ang mga pasahero, gani mataway ang sitwasyon subong adlaw. Sa Parola Wharf, hugot nga ginapatuman ng inspeksyon sa PCG personnel sa mga bagay sa pasahero nga nagatabok sa Guimaras. Kalabanan sa mga nagtabok, mapauli bangod wala nasang trabaho sa Iloilo City. Sa Bredco Port sa Bacolod City, talalupang doon nga nagdagsa man ang mga pasahero. Kalabanan sa mga pasahero, mapauli sa Iloilo City. Sa Bacolod South Terminal, naghingagaw man ang pila ka mga pasahero agud makapauli sa temprano, kasubong ni Charlene nga taga Canlaon City, Negros Oriental. Super important kaya magpuli ko subong kay 4 months ko wala ka puli sa amon. Wala lang mapuli lang sa balay, ano lang, mahigda. Kay kung madugayan ka pa, damo na pasahero gutok na ma-standing ka na bala sa series. Excited man nga magpauli sa Kabangkalan City si Carla. It's an opportunity to spend time bala sa itong family since it's Holy Week, it's time for prayer, and mamalandog. Samtang sa Oplan harabas ng LTO-NIR, 4 ka mga truck driver nga nagabiyahe pa norte ang nagpositibo sa random drug test. Mapasigurado naton nga safe ang aton nga mga pasahero sa ginasakyan nila nga public transportation. Sa karon Jert, naka-alerto na ang kapulisan sa pagbantay sini nga Semana Santa, gani pahanumdom ilabi na sa mga bakasyonista nga magbilin o magpabilin nga alerto kag maghalong sa biyahe. Balik sa imo, Jert. Madam Oged nga salamat sa update, Aileen Pedreso.